Sa Bacolod City, drug personalities na nadakpan sa operasyon sa RDEU, ginapatihan runners ang mga drug lord. Drug group leaders ngayara na sa presuhan, ginapasuni padayon sa gihapon transaksyon para makakuha sang supply sang shabu. Yaring balita nga aton gintutukan. Kahapon, masobra tunga sa milyon ka pesos ang na-recover sang RDEU sa tatlo ka drug personality sa duwa ka separadong operasyon. Ang mga nakaladakpan ang ginapatihan kabayo o kunrunner sang pila ka mga drug lord nga preso subong sa BJMP jail facility sa Bacolod City. Butang, nga ginatutukan karon sa BCPO ang pagtumod sa mga drug lord nga pisar na preso na, aktibo gihapon sa pagbaligya sang droga. Padayon ang aton nga monitoring sang aton nga intelligence unit agud nga mapatod gid kung sino or matuod inang mga allegation kag inang balang mga istorya nga information nga aton nabaton nga kung sino man lang tong nakagwa amo man subong ang naga padayon man nga may connection pa sa illegal nga droga sa dito sa may Bilibid Abi. Maluwas sa mga presuhan, ginmando man sa tagpamuno sa BCPO nga dugangan ang mga tinawo nga nagabantay sa mga puerto agud si Quezon ang mga nagasulod nga cargo sa syudad. Kagabi, duwa naman ka persona na dakpan sa Regional Drug Enforcement Unit. Dakop Sunday James Andrew Espanyol kag Jury Haipe, lunsay street level individual sa ginatudlo ururuan sa Proctory Campo Barangay Alhis. 30 gramos o 204,000 pesos nga suspected shabu ang nakuha sa ila paghinakop. Hindi mo naman. Ano lang ni James? Sugo mo na. Ha? Sugo mo na. Kasi nang nagsugo, James? Pwede ko kabalo. Gina-verify karon sa BCPO ang impormasyon nga nagaserbe kabayo sa mga drug lord ang duha matapos nakuhaan sang binulto nga droga. Bantayan gid naton ang pagpasulod or naga-aligar nga nagapasulod sa illegal nga droga diri sa Bacolod City. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.